Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, Pizza 2 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action! Action! Radio! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action! Action! Radio! Radio! Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Colonel Baleros nag-courtesy visit kay Gobernador Lacson antes ang iya mandatory retirement age. Kapulisan may person of interest na sa pagpatay sa mangunguma sa banwa sang Calatrava. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga ginaprubahan na sang Kamara sa third kag final reading ang hagna nga tuyo pasakaan ang limitasyon sang gasto sa election campaign sa kada buto sang kandidato kag political parties sa 213 nga nagbutar yes, anom kano kag isa ka abstensyon ginaprubahan sang Kamara ang House Bill 6095 nga nagaaminda sa Section 13 sang Akta Republika 7166 o kon ang akto Act providing for synchronized national kag local election. Tuyo man sa pagpasaka sang otorisado nga election campaign expenses ang kandidato kag political parties agod mapilitan ang mga nagapapili nga ideklarar ang ilang matudtuon nga nagasto. Sa dalom sa mong hagna ang presidente kag vice-presidente yara na sa 50 pesos halin sa 10 pesos. Sa mga senador yara na sa 50 pesos kag sa iban pa nga kandidato yara sa 30 pesos kaysa una 3 ka pesos lang ang ginatugutan nga magasto tag sa kabutante sang mga kandidato. Bisan paano kalin sa una luwas sa 14 na giman kaunisto wala man niya sang politiko nga nagasunod sining pagsulundan. Nagsiling ang iban, ang limit sang gasto, 3 ka pesos lang sang una, pero milyon ang nagagwa sa kabad sang gobyerno. Milyones ang nagagwa sa bulsa sang pila ka mga kandidato. Kag hindi man gani ma-account sang kumilik, pipila lang ang napamatbatan
nga sobra ang baklanay buto, sobra ang gasto, tagsa ka mag-abot ang eleksyon. 2020 pa lang, natalakay na ang gasto sang kandidato, preparasyon para sa tuig 2022. Perti niya ang politika, basta hambalan ng politika de fiesta ang pananaw sa mga pumuluyo. Nakalipat sila sa balatian kung eleksyon ang paghambalan. Pero para sa akon, ipahigad ta na ini. Kaya natapos naman sa final reading. Nga i-implementar naman, ipahigad ta ining isyo, unahon ta na ya. Ining ginapangatubang naton nga problema ang COVID-19. Halin sa ibabaw, halin sa enhanced community quarantine, padulong sa general community quarantine, ang pila ka probinsya ginpailalom na subong sa modified general community quarantine. Apang nagapabilin ang kamaturan nga wala pa sang baksin o kon bulong ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod
man sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Last report kita upod sa patrol, upod kay Aksyon, Eden Aboso. Aga pa, may plus report na. Aksyon, Eden. Good morning, Action Fred. Live kita diri karon sa Alice Street sa bahay naman sang Barangay Sintang Airport. Doon din aga Action Fred, may ginpatigan naman nga bypass operation ang katapos aton nga CDEO, mga last sinilang kita Action Fred no ginkandak. Actually, as of now nakisa patigan ni Action Fred kay ginatanaw pa man ang mga recovery sa ila. Actually makita ta di apat ka mga persona, tatlo ka mga kalalakihan ni Action Fred kay isa ka babae na ang nadakpan di sir, pwede na ni Manny ilanganan, sir. Sige, karon lang. Pero sa apat ni sila Action Fred, no, hibaloon tala ni karon ang dugang pag-identitaan niya kay as of now, isip man di Action Fred, kag hibaloon tala ni karon kung pila gini ang na-recover sa ila kay label pati Action Fred no kag pila gid kabilog ang na-recoveries kag kumpila ni tanan Action Fred. Pero ti subong kalinong pa din no sang galan non Action Fred kag searches niya kag kay are di padaan man Action Fred nga ginarigisa man sa aton nga
katapos ang kapulisan man ang ining bypass operation nga ginkandak aga pa sa Bayan Action Fred sang Ali Street sa liwat no sa Tramak Action Ali Street Barangay Singkang Airport aga pa actually Action Fred kilina ang Regional Drug Enforcement Unit RDU dumayara man sa gikandak operation hibaloon ta man ang Action Fred karon follow up pero para sa dugang pa karon nga mabalita bantayan Action Fred magbalik kita pero sa ato naman gabayin sa aton nga flash market report earning kay pinag-iisipay pa man sa sulod Action Fred no ang loko sa karon Action Fred nagilambot sa 280 naman ang kilo ang kikiro Action Fred 300 pesos ang kilo ang sono inid na bala Action Fred bag ulang ko gani ka ka kita sono inid do pula siya 350 ang kilo ang gingaw, 350 man ang kilo ang alatan, 280 ang kilo. Ang gindara, 220 pesos ang kilo. Ang blue marlin, 400 pesos ang kilo. Ang tangis, 350 pesos ang kilo. Ang lison, 300 pesos ang kilo. Ang dorado, 220 ang kilo. Ang malasuge, 320 pesos ang kilo. Action Fred, maayong balita galit no, good news sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Bangod, nga gin-certify na Action Fred sang regional sang RITM ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory kag pwede na makapatigayon sang COVID-19 testing Action Fred. Iniman ang sa inisyatibo man Action Fred no kag sa papamuno sa aton gobernador Eugenio Jose Lacson Action Fred sang province of Negros Occidental kay kumadumduman amo ni nagligan nga ginasigi pa process kay para at least hindi na mabulubudlayan diri sa aton. So 2 to 3 days within 2 to 3 Action Fred magwa ng resulta sa mga ginpaydalom sa COVID-19 test kay hindi na kinahanglan po ipadala dito sa Western Visayas Medical Center kundi isa sa mga laboratorio nga Action Fred, accredited sang DOH naton. Pero so far Action Fred hibaloon to gid may kon karon may press conference man si Governor Eugenio Jose Lacson angot man sa proseso kag additional pagit Action Fred o kon san ogid magbukas o kon mag-operate gini ining laboratory nga nahamtang sa provincial hospital sa syudad naman sang Silay. Sa mga nagapamangkot pagit Action Fred June 7, Hunyo 7 ang mag-aumpisa naman ang misa sa San Sebastian Cathedral. Iningin kumpirmar ni Reverend Father Henry Donasco, ang Director man sang Commission on Liturgy sang Diocese ng Bacolod, nga magabalik na Action Fred ang misa sa San Sebastian Cathedral sa Domingo, Hunyo 7. Sudo kay Donasco Action Fred, matapos ginpanugutan sang gobyerno ang mass gatherings nga makaakomodar sang 50% sang venue o kung seating capacity, magdesisyon si Bacolod Bishop Patricia Buzon o kung Patricio Buzon nga pahanugutan ang misa apang dapat magsunod sa guidelines sang National IATF. Ti pagpatag ni Donasco nga Action Fred mahimo na kontani karon nga adlaw nga magbalik ang public mass ugaling nga kinahanglanon pa sang simbahan nga preparar ang tanan nga aspeto agud masiguro man ang kaluwasan kag seguridad sa mga tumuluot. Isang Action Fred nagpahayag naman si Donasco nga nakadepende sa kada pari kung saan o magabalik ang misa sa ila man sini nga mga parokya kag sa mga nagapamangkot liwat gin-confirm iyan ni Negros Occidental Philippine Coast Guard Commander Johnson Benjamin na wala gihapon Action Fred wala gihapon sang commercial travel para sa mga fast craft nga magatabok halin sa syudad sa Bacolod pakadto sa Iloilo vice versa. Magluwas gid lamang sa mga essential goods kag cargos. Ginpahayag man Action Fred ni Benjamin nga ang ginapahanugutan lang nga makabiyahe amo mga locally stranded individuals kag returning OFWs nga may kompleto nga mga requirements o kung dokumento kaangay sa Travel Authority halin naman sa PNP kag subong man ang medical certificate. Nagapanawagan mga Action Fred si Benjamin sa stranded passengers nga luyag magpauli bala kag makatabok sa Cebu, Guimaras kag Iloilo nga dapat magpakig-angot sa ilatag sa mga barangay kag LGUs magkuha sang medical clearances kag Travel Authority gikan naman sa PNP Action Fred. Lantaw Action Fred no basi pwede na liwat para sa kung pila gid Action Fred pamangkot ang
Padig Production Fed nga ginaisip pero basi makabalik-balik lang kita karon, matimbre lang kita liwat. Reglado. Kung pwede na Action Fred makabalik para sa dugang nga detalye sang sining buy-bust operation. Live diri sa Alice Street, Barangay Singkang Airport, ini si Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na aga pa. Gari na gumba na ang buy-bust ng aton kapulisan. Porte, no? Ang problema ta COVID. Ang iba niya gakalit. Basi makalusot pa lang sa ila sini nga illegal nga buluhaton. Sigihan nyo gid. Oh, ano ang ginaplo pamahaw nyo da? Daw kanamit luto tambo nga may gata, no? Butakan mo bla sweet corn, takway, tapos ning kasag nga gagmay, bawa. Na nang kaispiso isang gata, yabla. Pagkatapos may pinamalhan ka nga lubo-lubo, ba, okay na ang pamahaw. Ang importante na ga-serve si mo, bago lang tapos paligo, bla. Gatampi lang tuwalya. Na medyo makawiwili ang pamahaw. Oy, sa aton gali mga kauturan, hindi magkalipat, ha? Importante gid ang medical check-up, ang konsultasyon. May ara libre dira sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Kadto kabuda sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante, bakal gigamo sang ila produkto. Amuning proteksyon ta sa mga pamalatian labi na ang COVID-19. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Ang pagpalauli sa mga OFW sa tagsa ka mga kaprobinsyanan sa mando sang presidente, kadumdum kamo sila ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga ahensya. May angot sining pagpalauli sa mga OFW kinahanglan papaulion ang mga 24,000 nga nagnegatibo sa COVID-19 sa tagsa nila ka mga kaprobinsyahanan. Ang pinakauli nga report, ining 24,000 nagpalauli na, kapauli na ini sa tagsa nila ka mga kaprobinsyahanan. Ang iban sini, nakapauli na diri sa probinsya, kag syudad sang Bacolod. Ang problema amo ini. Pagkatapos nga nagpalauli ini mga 24,000 sa tagsa nila ka mga kaprobinsyanan, ano ang matabo? Samtang dihamak kadamo, linibo ang magapauli pagid gikan sa iban nga kapungsuran nga didto man nagyapon madungka sa Manila. Kundi ang biyahe Manila, Cebu, ini sila linibo-libo ini gikan sa iban nga kapungsuran nga mga OFW. Kalabanan sini ka pangabay nga magpalauli bangod madata ang iguay sa COVID-19 sa tagsa nila ka mga kapungsuran sa diin sila nagatrabaho. Ang kwestiyon amo ni, kung magpalauli ini sila, linibo-libo ini sila, ano ayhan ang masunod nga matabo sa gobyerno lokal? Kay subong palang gani, 24,000 ga reklamo na ang pila naton ka mga opisyalis lokal, ang local government unit nga daw gahawa-hawang paginawa, labi na gid kakulang man sang komunikasyon gikan didto sa Manila kag sa mga ahensya sang gobyerno nga nagapadala sini mga OFW palauli sa tagsa-tagsa ka probinsya. Kung mag-alabot ining linibo-libo ka mga OFW, dako naman ini nga problema sang aton sini local government unit. Kay sigurado ipadala ini sila sa tagsa nila ka mga kaprobinsyahanan. Kabudlay no? Isa pa kinahanglan mo gid ang budget mo. Kung gahatag budget ang uwa sa dalayunan sini mga OFW, hindi mamalikawan ang tagsa ka local government unit, magasto ka man sang kaugalingon mo nga kwarta. Nga budget number 1, gamit ka sa lakyan. Number 2, pakanon mo ang iban nga mga kinahanglanon sa mga OFW nga hindi mahatag sang uwa ti ang local government unit gid ang masabat sinatanan.
amo inandako nga problema gid. Plus sa kakulang sang ginatawag komunikasyon. Porte ni amo ni ginapaabot nako nga problema pagkatapos nga nag-igo ining COVID-19 sa iban nga pungsod porteng igway linibo-libo ang mga nagkalamatay rason nga ini sila gaayo nga magpalauli dihamak naman nga mga OFW ang ato sini mga frontliner sa iban nga kapungsuran nga inigo man sining COVID-19. So mas temprano dapat preparahan ini sang gobyerno ang pagpalauli sang libo-libo pagid ka mga OFW. Kinahanglan subong pa lang may proper koordinasyon na. Nga pag-abot sang natalana nga panahon, hindi man mabudlayan ang local government unit sa pagbaton sa magpalauli nga mga OFW. Pila naman ayan ang taga Negros, kag pila naman ayan ang taga siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Dugang nga mga balita kag mga isyo. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon
gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon action radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon action radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Hoy, kape-kape na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo. Mayo ini, makabulig palerto sa atong lawas kag paminsaron. Mayo ini sa kay lula, lulo, na naitatay kag kabataan. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape, pwede sa kabataan. Labi na gid kung magbukas abi ang klase, oy, gamita ang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga aman, kung ang kabataan magamit sini, gaabre ang ilang memorya, dawla ginakapoy. Ang kabataan, dawla ginatuyo, mapagsik pirmi. Amuning sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Maayo man ini para sa may mga edad-edad na. Maayo man ini para sa hindi makaitsar sa husto nga panahon, kay loaded ini siya sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Ining mga utod naton nga hindi makaitsar bala, tagtatlo kadlaw, sos, hilo na ina sa aton lawas, dapat pagwaon. Enjoy ka lang sang sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee, abyan makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drug store, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, daw buksan gid ang enrollment sang Departamento sang Edukasyon karon nga adlaw. Alin pitsa 1 kahapon hasta pitsa 30. Galing mabulubudlay kay ang style naman sang DepEd nya pwede nga hindi makakadto ang ginikanan sa eskwelahan plus ang mga kabataan. Kay siling sang DepEd, ang mga manunudlo na lang ang magkontak sa mga kabataan kag magkontak sa ilang ginikanan. Gamiton ang cellphone o ano pa dira nga mga binag-ubag-o nga mga gadget subong. Daw hindi man imposible. Kaya ang tanan subong daw may mga cellphone naman. Ang problema lang na kung ang ginikanan hindi ka balo magamit. May mga ginikanan pa yan nga hindi ka balo magamit cellphone mo. Ako ganit, budlayan ko. Magamit sa mga cellphone nga bago niya. Gamudlo lang kalimutaw. Tas na, ang kabataan niya putik dasig eh. Maggamit siya ng mga cellphone gani. Di medyo mabulubudlay para sa ako na magpakigangot ang mga manunudlo. Matawag siya. Di
may lang ko na ginikanan kabalo magsabat dira sang cellphone nga na. Daw daw na intriga ko ning karon patigayon sang DepEd. Ang ako niya luyag ko man nga magbukas ang klase mas temprano kung wala lang sa COVID-19. Ako ya halin sa una. Aluyag ko ya nga ang kabataan makatapos gitanan sa ila pag-eskwela. Kaya mula ning manggad nga mahatag naton, may panubli naton sa aton kabataan ang edukasyon. Pero sa nasiling ko, tani ula inigin kamul-kamul bla. Wala gin hagad duso gid. Patawayon tanan-tanan. Sano gina hindi gina magdugay. Gapati ko yung nga madula gining COVID-19. Gapati ko yung nga makakita gid kita sang vaccine para sa COVID-19. Kapag abot siya nga panahon, inablang libre gid, hilway gid ang kabataan plus ang ginikanan plus of course ang mga manunudlo sa balatian. Antes naton iduso ang pagpaeskwela balik sa aton kabataan. Wala ko yaga pugong. Nagakuya upod 100% sa edukasyon. Apang hindi ko naman pag-ibaylong kabuhi sa akong kabataan kung delikado pa sa sini nga mga panahon. Tiga silingan dipid niya, hindi na pwede, hindi na magkanto, hindi ka mo magkabalaka, hindi na pwede magkantong kabataan. May mga padihot kami nga para sa bulutuan na lang mag-eskwela ang kabataan. Pero hindi niya lahog-lahog. Abi niyo mahapos sambal ni, budlay ni buhaton, patihan niyo ko. Mabudlayan kamo sini nga buhaton, kag patigayunon. Mag-text, magpakig-angot sa mga ginikanan, kag sa mga estudyante. Subong hapos sa inyo, tawagan lang Pwede na. Pero hindi tanan nga ginikanan kompleto sa gamit sila balay. Hindi tanan makaibalo magamit sa mga binago nga gadget, kag bag-o subong nga mga cellphone kag iban pa. Mabulubudla ini, patihan nyo ko. Hapos lang ihambal ini. Pero sa buhat, sosperte kabudlays ni. Siguro, pananaw ko kung ipatigayon ini, sang DepEd, may 3 lang kabulan, 4 kabulan, may patigayunon sila sini. Mabulubudlay ini, patihan nyo ko. Hapos maghambal, budlay himuon. Ang ako mo lang punto amo ni, nga ang hindi tanay ini pag-ipaiway. Ang tanan-tanan nga mga maayo nga mga medyos posibles tun-an tanay. Iron tagid sa pagtuon, mahapos bala o mabudlay ini. Pwede bala mahimo ini sa 1 kabulan o 3 kabulan. Antes na magduso sa mga bagay nga para sa akon mabudlayan kamo sini. Tapuson tanay ang isa ka problema antes naton ikasa ang bukas klase. Amo nang pagpati ko. Kanagapati ko yung hindi mahapos himuon Kag nagakinanglan ini budget nga dako man. May mga laptop nga plano kag iban pa sus pila yan ang gastuhon sini. Ano ni donar sang DepEd. Mabudlay ni abyan. Ang akon laya punto hulat-hulaton ta hindi kita magpadali-dali ini tani pagkamul-kamulon ang edukasyon gapati ako kinanglanon sa kabataan sa nagakaigo ka gusto nga panahon. Gapati kuya hindi pa ini husto nga panahon kay wala pa sang baksin nga natukiban sa COVID-19. Hulat-hulaton ta angan-anganon ta. Hindi kita magagad padaso-daso kay base mapaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, las 5:26. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Oy sa aton mga kauturan, pamati kamo. Kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, insigida patigayuna ang pagpauntat sini. Kay base ko mangin malignante na siya. May ara nga nagatubo sa liog, goiter bla, bukol sa baga, tumor, kag iban pa. Delikado ini nga klase balatian, nga kinanglan madula siya o magkupo siya. Anong himuon nyo? Ang rekomendasyon naton, bakal kamo Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kaya ang iba niya, bailanda, madula na siya. Hindi na siya madula, abyan. Kag delikado, may lang yapon kung hindi mangin malignante ni siya. Ay sos ka delikado. Ang kanser blabyan, wala mang itaga pamahog, kadelikado. Madamo na ang nagkaladula sa kalibutan, kag kung tapikan kas niya, ginaisip na lang ang imo
inadlaw sa kalibutan. So kung may bukol sa lawas, goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kagiban, tunawa biyan paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Madamong nagamit kag napamatudan epektibo sa pagtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyong kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita. Colonel Baleros nag-courtesy visit kay Gobernador Lacson ante sa iyang mandatory retirement age. Balita Kapitolyo. Italyesin niyo po kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpatagayon sang ginatawag nga courtesy visit sa kay Governor Bong Lacson ang direktor o police director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga siya Colonel Romeo Baleros. Ginhimo ini na Baleros mga pila ka adlaw ang akon semana ang nabilin antes ang iya sa nga mandatory retirement age. Siya Baleros kumaduduman ang una nga nagpangalagad bilang officer in charge sang NOCPO sadtong bulan sang Enero kag madamo man sang mga paghangkat kag mga achievements nga napatigayon diri sa Negros Occidental. Ginpasalamatan sang gobernador ang suno sa iya. Mayo nga performance ni Baleros kag nagasalig nga magparehuman sa ikasarang ni Baleros ang sinuman nga magabulos sa iya. Ang kaaksyonyugikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Genovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon,
aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayong Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, kapulisan may persons of interest na sa pagpatay sa mangunguma sa Banwasang Calatrava. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. Mega action na Fred, may yara na sang duha ka mga persons of interest ang pagpatay sining isa iyak 33 anyos nga si Joel Ripompo, residente sang sitio Kang Iro, Barangay Anii, Banwasang Calatrava, tinalikdan nga Domingo sang gabi action na Fred. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Juanito Lambati nga siyang police investigator nga may ara sang isa ka witness kag mayara man sang iban pa nga luyag maghatag sang ila sining affidavit patapos makilalaan ang mga suspitsado action na Fred. Base pa diri sa kailang biting, ining nasambit iyang biktima nagpamuka sa butilya prior nga ini siya ang giluthang. So pila ka mga motibo ginalantaw diri base ang iya sining pagpamuka sa butilya kag kung kaysa may mga record ini siya nga malain action Fred. In short, ginaparecord isa sa publiko dira sa nasambit nga lugar. Pero ti sunod diri kay lambiting once nga ginapatay ang tao, may pasakaan gid diri sang kaso. Kaso murder ang posible tubangon sining duha bangod nga nagatalikod ini siya sang ginluthang tinalikdan nga gabi. Damo siya pwede matabo kay ara man time nga gapang threat siya bla sa mga tao, gapang threat siya. Kaya mo ni kay may upod kuno siya at that night nga ginakuha namon nga amo to kuno ang gapatay siya. Inang balita ini sa Action Brian Morden report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Philippine Standard Time, las 5:49 na, isa sa makadipinsa sa lawas ta vitamin C. Kinanglano naton ang CL7, 26 mg nga vitamin C. Dipinsa ini para sa balatian COVID-19 kag iban pa. Bangod sa kaepektibo sining CL7, damo ang luyag magsunod magpiki sang ila sini nga CL7 amo na nga ang orig nga CL7 ga pangabay gid no. Likawan gid nga magbakal sa nagapamalay-balay baligya bala kag ang ginabutang sa mineral water, ginabutang sa botelya nga plastic, inabutang sa botelya nga lipid kay posible piki na para nga makaangkon kita sang original nga CL7 bakal gi kita sa masaligan nga mga balaklan, butika o kon parmasya. Inaya sigurado urig ina nga CL7. Laking CL7 laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na diri kita mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred naglambot sa 46,000 pesos nga balot sa nasuspetsyohan Shabu ang na-recover sa apat in Action Fred ka mga suspetsado sa basta operation giging patigayan sa City Drug Enforcement Unit sa BCPO man las 4:45 sinigid lang nga aga diri sa Ali Street Barangay Singkang Airport. Actually mag-ulang in Action Fred no na tapos man ang inventory. Base man sa pag-interview natin sa team leader sang CDEU, ining subject sang operasyon amo si Leo Ledesma, 25 anyos Action Fred, kag residente sang nasambit nga lugar, kag iya ini mismo puloy-an, kag nahibaluan nga nagligan nga duha ka tuig Action Fred na preso naman ini siya bangod man sa illegal nga droga. Ugaling pagwa kay angkot o kung nakasulod Action Fred sa plea bargaining agreement, nagbalik naman siya sa iya sining illegal nga buluhaton. Na-aresto man Action Fred Sanday Peter Locsin, Martina Cordova kag Mark Ibanez nga sunod sa aton mga operatiba magpatigayon kun tani sang pat session bago pa man nag-abot ang aton nga police pusher buyer. Action Eden. Action Fred. Ang isa na babae. Ang isa babae, Action Fred. Okay.
Oo. Tapos sa mga duha ni sila Action Fred simana gin surveillance man sa aton nga kapulisan. Actually, ining si Peter Locsin Action Fred initially nakaagi naman ni siya preso mahod sa illegal nga paghupot sa armas luthang kag konektado atong bypass operation naglagsanay bala kagapo or nagligad nga adlaw Action Fred nga naglagsanay naglambot pa di sila sa tubangan sa isa ka mall sa Dalan Araneta. I-verify ta pa na liwat kung bala magpakaisahan na higit sila kay ti initial Action Fred amo na ang impormasyon pero yari kabayan Action Fred sang pagpahayag man sang team leader sang CDEU. Si ang ato ni subject niya si Leo Ledesma alias B-Boy gipangidaron 25 anyos ang Barangay Singkang Airport Bohol City. And then may support siya sa aton paglapok sa iya sa sulod sa balay. Sa nga si Peter Locsin, alias Peter, gupay na ang 39 anyos na taga Talisay City. Isama niya si Mark Ibanez, alias si Lutz, gupay na ang 39 anyos na taga Bilyangin na subdivision sa Bacolod City. Kag isa ka babae si Martina Cordoba alias Martina nga taga Barangay Villamonte. So, gamit sa ato ng confidential format at sa ato nga pressure buyer tigayo nga mga plan ang ato ng subject diri sa Barangay Singkang. Kung sa diin nakita sa ato ng pressure buyer nga maplastar sila sa isang concession. So, yung kayo na mga naman version kaga dito naman sa nalakpan. Action Fred, kabayan lang sa pagpahayag man sang team leader man sa CEO. Sa karon Action Fred, ginahulat na lang ang from backup 8 Action Fred no para madala na sila kag paidalon sa kustodiya sang police station number 8. Ang apat naman suspetsado magapakatubang sang illegal nga pagbaligya kag paghupot Action Fred sang illegal nga droga kag may ara man sa mga drug paraphernalia. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Purti, may COVID-19, may shabu pa. Sige, hagi na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis
mabilis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,